Inen DigiCast Negros 10. Ang top 10 story sa Negros Island region ang amon igadulong sa inyo. Kagyari na ang top story subong adlaw, Oktubre 31. Pagdamos ang pagtayog sa Kanlaon, posible magresulta sa paglupok sang bulkan sunod sa Phibox. 30 ka mga manugbulak ginpasaylo matapos magreklamo ang management sang patio nga ilaging plastaran. Masobra sa kagatos ka mga pamilya sa Barangay 39, ginserbihan sang notice to vacate sang probinsya. Bagyong Alyon, isa na lang ka-typhoon samtang nagapalapit sa Orchid Island sa Taiwan. Kag sa good vibes, alumnos ng TUP Visayas, 2 ka board exams ang natap sa sulod sang 6 ka bulan. Initanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, Leon isa na lang ka-typhoon samtang nagapalapit sa Orchid Island sa Taiwan. As of 10 a.m., ang matasang bagyo nga Leon ang yara na sa 155 km north sang Itbayat, Batanes. Naghuyang ng puwersa sini sa 175 km per hour kag pagmamadlos nga 215 km per hour. May mga areas nga napaidalom sa gihapon sa Tropical Cyclone Wind Signal number 3, 2 kag 1. Sunod sa pag-asa, wala na sila sang may na-monitor pa subong nga weather disturbance sa sulod sang ukon sa sulod kag sagwa sang Philippine Area of Responsibility. Magagawa naman si Leon sa PAR karon sa gabi ukon buwas sa aga. Sa number 9, Bacolod DRRMO magatanana sang team sang emergency responder sa mga patio kag posible sa mga beach resort sa Pista Minatay. Sa mga patio iga-deploy sang katapos ng Bacolod DRRMO, ang team sa mga emergency responder sagud nga magbulig sa PNP sa mga patio para sa tigkalalag. Ginsiling ni Bacolod DRRM Officer Dr. Ana Marie Laarni Pornan nga ilaman i-monitor ang sitwasyon sa mga beach resort kung nagakinahanglan magtadana sang personnel sa posible pagdagsa sang tawo. Nagapanugyan si Pornan sa mga nagaduaw sa patio nga kung mahimo, ipaiway ang pagdala sang magagmay nga mga kabataan. Samtang, nasugura na sang DPWH ang pag-install sa mga help desk sagwa sa mga patio kung diin hugot nga magabantay ang mga pulis, Coast Guard kag katapos ang Land Transportation Office para sa mga nagabisita sa patio sa Pista Minatay. Samtang, ipatuman sa Bacolod Traffic Authority Office ang no parking zone sa atubang sa mga patio agud mapaiway ang pag-uot sang lakat sang trapiko sa lugar. Sa number 8, footbridge ang nahumana sang DPWH karon nga ginademolish ang nagasablang nga overflow sa Kabiguan Creek sa Barangay Pahanukoy sa Bacolod. Malapit na nga matapos ang katapos ng City Engineer's Office ang pagdemolish ang overflow nga nagasablag sa ilig sang tubig sa Kabiguan Creek sa Barangay Pahanukoy. Bangod wala sang maagyan ang mga may 30 ka mga pamilya nga sadto nagaalagi sa overflow. Ginimuan na sila sang DPWH ang temporaryo nga footbridge nga sarang maagyan. Ginalauman ni Councilor Saiki Marisi, pamuno sa Committee on Public Works ng Konseho, nga paagi sa pagdemolish ang illegal structure, mapahagan-hagan na ang pagbaha sa malapit nga mga kapurukan na nasakpan sa Barangay Pahanukoy kag Sumag. Ang City Engineer's Office ang madason nga magapatuman sa declogging operation sa mga drainage sa Bangga Tumaro kag Bangga Aning sa Barangay Pahanukoy. Separado man nga magapatuman sa drainage construction project ng DPWH sa tuyo nga masolbar na ang malawig na problema sa baha sa mga lugar kada tig-ululan. Sa number 7, away sa duta rason sang pagpatay sing isa kalalaki sa iya nga pakaisa. Napatay ang mangunguma nga si Danilo Basa, 53 anyos, matapos sa gintiro sa iyang pakaisa sa sitio Balongay sa Barangay Montilla, Banwa sang Moises Padilla, Merkules sang hapon. Ang suspect ginkilala kay Donnie Ray Valencia. Sunod kay Police Lieutenant Arnulfo Robles,
Ang Deputy Chief of Police ang Moises Padilla PNP, nagpadulong si Basa sa iya nga uma kag nagkit-anay sila sang suspect nga nagresulta sa pagbinaisay angot sa boundaries ng ilang nga duta. Sunod sa PNP, may bitbit nga pusil ang suspect kag gintiro sa makaduha ka beses ang biktima. Naigo sang bala sa dugan ang biktima nga nagresulta sa isini nga kamatayon. Giliyon man nga nadakpan ang suspect nga pasakaan sang kaso nga homicide. Sa number 6, kapin sa 2.3 million pesos nga balor sang smuggled nga sigarilyo na kumpeskar sa Maritime Police sa Banwa sang Binalbagan. Matapos ang isa ka semana nga pag-monitor sa kaya Al Zubair Milasan, tigayon nga nakumpirma sang Maritime Police ang iyang aktibidad. Martes sa matukuban sang PNP nga may nagdungka nga mga stocks ng smuggled nga sigarilyo sa isa ka resort sa may barangay San Juan sa Binalbagan. Ginbantayan sila sa iyang mga kopdanan sa mga pulis kag nakuha sa ilang smuggled items. May 13 ka master cases ang Delta brand cigarettes, 50 ka mga rims ang Platinum 7, 100 ka mga rims ang Dunston, 23 ka mga master cases ang Tourism Menthol, 9 ka mga master cases sang Canon Menthol kag 24 ka master cases ang Fort Menthol. Gindakop si Amilasan kag Sanday Renato Gaan kag Al Abdul. Sunod kay Police Captain Rinaldo Boden, ang commander sa Maritime Police Station sa Negros Occidental, dalon kontani ini sa mga suspect sa isa ka bodega sa Banwa sa Binalbagan kag ipang-distribute sa mga nagkalain-lain nga areas. Ginpasakahan sila sang kaso angot sa paglapas ng Republic Act 10863 o kanang Custom Modernization and Tariff Act. Sa number 5, notice to vacate ang ginserbi na sang probinsya sang Negros Occidental sa masobra isa kagatos ka mga pamalay sa Barangay 39 sa Bacolod City. Sunod kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson, ining ikadua na nga tuyo sang probinsya sa pagserbe sang notice to vacate bangod sang unang ation nagpamalibad sa pagbaton sini ang may 112 tanan ka mga pamilya. Patag ni Lacson sang 1954, nag-donate sa mga duta ang pamilya Lizares sa Negros Occidental High School para gamiton nga school garden. O galing ang mga tinutuyo ang wala nasunod. Gani sang 2012, nag-file ang pamilya Lizares sang cancellation of deed of donation. Kag inigin paboran sang korte sa desisyon niya ginpagawa sang 2021. Pero ang probinsya kag ang pamilya Lizares ang nakalambot sa isa ka compromise agreement na kasugtan nga ang duta nga napatindugan na sa mga buildings ng provincial kag national government ang magapabilin na lamang sa gobyerno. Kag ang nabili naman nga duta ang igabalik sa pamilya Lizares nga wala sang dapat nga mga informal settlers. Mga 1.1 hectares ang napatindugan na sang infrastructure kag masobra sa 7,000 square meters naman ang dapat ibalik sa mga Lizares. Gani suno kay Lacson, naga-comply lamang ang probinsya sa ilang nga ginkasugtan. Ginalantaw ni Lacson nga mangin malawig pa ang proseso kag magapaidalon pa sa formal case o kung sa formal court case. Ginsiling man ni Lacson nga ang ining bagay ang yara lamang sa tunga sang probinsya kag sang pamilya Lizares. Naka-coordinate na ang probinsya sa syudad kag wala na kabahin diri ang Bacolod LGU. Financial masapos na masapos ay atagang ang financial. So dapat sa relocation ang sinumapawid ang province o city nakakoordinate mo sa city. Naka-coordinate kami sa city but the city cannot help because first of all, ang eviction is possible if we are putting up a new building presently, no, where there are informal settlers, then they can help removal of this because we're putting up a new. But these are old buildings that they've been there already. And second, it is also not a danger zone area. Usually kung danger zone area, meaning to say in times of typhoons, gabahada, delikado, that's one reason of moving informal settlers now to another area. But in this case, it's not declared as a danger zone area. So there was no reason for Bacolod City to evict them. So this is now between
Lizareses and the province. Sa number 4, naka-blue alert sumugod karon nga adlaw ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Council Emergency Operations Center para sa All Saints kag All Souls Day. Sa Bacolod City, masako na ang pagpanghanda sa mga pribado nga mga patio. May mga tolda na nga nakaset up, masakong pagpaninglo. Mayroon naman nga mga temprano pa nagbisita na sa ilang mga minatay. Sa Dalan Alihis, may motorist assistance naman na nakaplastar na bilang kabayan sang lakbay alalay sang Department of Public Works and Highways. Nobyembre 1, ginapaabot nga ang masamina nga pagdagsa sa mga nagabisita sa patio. Padayon nga ginadumilian ng mga patalom, kasubong man, mga makahulubog nga ilimnon kag pagpanahor sa mga patio. Pahanumdom ni Governor Eugenio Jose Lacson sa mga Negrense na sa pagbisita sa mga minatay, hindi pagkalipatan ang pagsunod sa mga naplastar na ng mga guidelines. Just be reasonable, no, in the celebration, no, of in honor of our departed relatives. No? So, yeah, of course, deadly weapons are not allowed. The PNP naman all over the province is on guard, no, because we do this every year naman, we celebrate every year, so it has already become a tradition, and the safeguards are always in place, no. Sa number 3, 30 ka mga flower vendors kadaman diri mga pangayaw ang ginpahalin sa atubang sang pribado nga patio sa Barangay Alihis sa Bacolod. Bangod wala sang mga permit. Mga vendors nagpanugid nga nakabayad na sila sa barangay para magplastar sa gwa sang patio. Yari ang report. Nagbutang sang tolda sa kilid sang Alihis Murcia Road ang mga flower vendors matapos gin-demolish ang ilan na tukod nga mga hayop-hayop sa tubang sang Bacolod Memorial Park sa Barangay Alihis kahapon. Ginsiling ni City Legal Officer Romeo Carlos Ting Jr. Wala sang permit ang 30 ka mga vendors nga ginareklamo sang management sang patio bangod nagasablag na sila sa alagyan sa mga nagabisita sa patio. Concern no kay pag-meeting sa mga private na cemetery, ang concern nila na ang mga vendors naara gid sa entrance nila nang amo pag nag-cause ng traffic ti gano. Ano kami na sawayon sa City Legal as pas kunara sila sa nagasabat sa traffic. Pero nagalain ang buot sang pila ka mga vendors. Ilabi na sang pila ka mga pangayaw gikan sa banwa sang Murcia, bangod nakabayad na sila sang tig 600 tubtob 800 pesos sa barangay. Pinakumpling ko nung iya ko ka memorial ni nga ano nga kibawal ko no. Oo. Mabawi nyo na ihan? Mas may mala. Ano lang sila naglisensya lang sila sa barangay kag dito kung saan nagawan permit sa barangay. Okay. So pwede lang. Ang barangay hindi man galing issue yung special permit kag business permit. Pathag ni Ting. Sa opisina sang Business Permits and Licensing Office, ginakuha ang special permit kasubong sa gina-issue sa mga vendors nga ginatalana sa 4 ka mga designated areas sa Bacolod. Matapos makakasa atubang sang patio, ginsaylo mga flower vendors sa tabok lang sang dalan para makapadayon sila sa pagnegosyo sa pista minatay. Sa number 2, farming o kunang pagpanguma mo lamang ang tugutan sa 4-kilometer permanent danger zone sa Bulkan, Canlaon. Sunod kay Raul Fernandez, ang pamuno sang Office of the Civil Defense Western Visayas, napasar na sang Protected Area Management Board sang Mount Canlaon ang resolution nga nagadeklarar sang 4-kilometer permanent danger zone sang Bulkan bilang strict protection zone pero mayara sang ginapatuman nga amendment. Sunod kay Fernandez, tugutan ang farming sa mga strict protection zone kag tigaylong pagpuyo o kon pagtukod sa mga structure sa lugar, amo na lamang ang pagadumilian. Sa pagsinapol sang RDRMC sa Banwa sa Lacasillana kahapon, gintalakay man ang assistance nga sarang mahatag sa mga iga-relocate. Sunod kay Fernandez, may mahatag ang Banwa nga 3 ka hektarya sa barangay Manghanoy sa Lacasillana nga pwede magamit
bilang relocation site sa mga apektado. Kinahanglan ng pagdeklara ng strict protection zone agud to may legal nga basihan ang paghatag sang assistance sa mga apektado. Gina-reconcile pa ang datos sang PAMBI kag LGU bahin sa kadabuon sang pamilya nga kakason gikan sa 4-kilometer permanent danger zone. I-allow natin yung mga farming activities doon sa 4-kilometer permanent danger zone. So ang strictly na pagpapawal natin is yung habitation. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, halin sa pagdamo sang sulfur dioxide nga ginabuga sang bulkan Kanlaon, mga pagtayog naman sa sulod sang bulkan ang nagdamo. Fivox nagapaandam nga mahimo magresulta ini sa paglupok sang bulkan. Kay nasang aga sa nagpagwa sang advisory ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology sang hinali nga pagdamo sang volcano tectonic quakes ukon pagtayog nga na-monitor sa bulkan Kanlaon nga naglabot sa 64. Yara sa 2.8 ka kilometro ang kadalumon sang hinalinan sang pagtayog sa western section sang bulkan. Ang ini nga mga pagtayog suno sa advisory sang PHIVOLCS ang tuga sang pagkabuka sa mga bato bangod sang pagsaka sang magma na nagapangita sang alagyan pasaka sa surface sang bulkan. Sang kahapon, yara sa 7,087 tons ang ginbuga nga sulfur dioxide sang bulkan. Sang Lunes, nagsaka ini sa masobra 10,000 ka tonelada. Antas ang June 3 nga eruption sang Kanlaon, mayara lang sang masobra sa 1,000 ka mga tonelada. Pagkatapos ng paglupok, nag-average naman ini sa masobra 4,000 ka tonelada. Suno kay Marie Andelin Quintia, ang resident volcanologist ng PHIVOLCS sa La Carlota, mga patimaan ini sang posibilidad sang paglupok sang bulkan. Ini man ang rason nga nagpagwa sila sang advisory para mapahibalo ang mga pumuluyo. Pwede na din siya mag-deep into an eruption. So, syempre, amo na nga gag-relate kita sa mga amo nga advisory. Kaya, medyo kaginas ang aga, medyo nagdamo ang aton ng mga number of earthquakes na na-record. Oo. Which could lead to an eruption? Yes, ma'am. Kag sa good vibes, nag-Grenseng nag-rank 1 sa Electronics Engineering Examination, nag-rank 1 na naman sa 2024 Electronics Technician Licensure Examinations. Yari ang report. Duha lang kasimana agin preparahan ni Neil Shembanya sa iya pagtuon antes pa man nagkuha sang exams para sa Electronics Technician Licensure Examination sinilang nga Oktubre. Partida pa ang pag-overtime niya sa obra antes nag-file sang leave para makatuon. Pero siya gihapon ang nag-rank 1 sa board exams kag nakakuha sang 93% nga rating. Doka relieving siya nga doka sadya man kay do tapos na bilang ang tanan nga parts sa electronics nga examinations. And na maintain gid ang ang top spot. Pressure siya daan kay ginuna mong engineering ti do dapat confirmed naman nga ma-first ka man sa technician. Sang Abril, si Banyas ang nag-rank 1 man sa Electronics Engineers Licensure Examination sa nagkuha sang 91.80% rating. Nag-graduate siya nga magna cum laude sa Technological University of the Philippines, Visayas, Talisay Campus. Siya karon ang nagatrabaho sa Victorious Milling Company. Istorya niya nga mas na-pressure siya sa pagkuha sa exams sa electronics technician bangod kinahanglan niya nga magpabilin sa rank 1 kasubong sang tinilikdan nga 6 ka bulan sang exam sa EELE. 999 sa 2,172 ka mga board takers ang nakapasar sa licensure examinations. Para sa ECT, 2 weeks lang ako nagtuon. Alam mo kay gawbra na ko ba After 2 months ko to sa exam sa sa ECE, nagubra na ako dayon. Doon hindi ka bla ko focus magtuon. Okay, biskan may time ka sa gabi, matamad ka magtuon kay kakapoy sobra. Unang nabudlayan ka nga part sang lapit na exam kay nag-OT pa ako to ganito 2 weeks sa antes sa exam. Kay do ka bala ma-pressure ka man nga ga-OT man sa atin, OT ka man. Si Banyas ang anak sang manunudlo sa La Carlota City.
Ang iya amay nga anay OFW, ang isa man ka Electronics and Communications Engineer. Congratulate gid sa aton nga rank 1 sa 2024 Electronic Technician Licensure Examinations. Kag shout out sa aton nga mga viewers sa Facebook kay Ma'am Hensley Mumbai, Jobeya Natavio, sa kay Jana Rubin, subong man kay Benji Berlas, Alberto Barogo, James Mondihar, kay Romel Galio, mayong hapon sir, kay RH Tata, kag Mirna Clavel. Sa aton man nga YouTube kay Sir Antonio Argente. Kag amuyad to mga top stories of the day. Ako si Nico Delfin.